Sa number 7, nagbaton sang Uplift Cash Assistance sa NIR, nagdangat na sa halos 96,000 ka pumuluyo. 95,966 ka mga poor kag near poor nga mga beneficiaries sa Negros Island region ang nakabaton sang tig 2,000 pesos nga cash assistance sa idalom sang Uplift nga programa sa Department of Social Welfare and Development. Inibase sa August 11 nga report sang ahensya kung sa diin nagdangat na sa 191,932,000 pesos ang na-release nga pondo. Padaan ang payout sa tatlo ka mga probinsya sang NIR. Sa Negros Occidental, 62,615 ang nakabaton sang assistance. 32,915 naman ang gikan sa Negros Oriental, kag 436 ang gikan sa Siquijor. Sa Bacolod City, inina ang final day sang tatlo ka adlaw nga scheduled payout para sa Uplift Cash Assistance.